Wala nagapati ang mga miyembro sa Kaublagan kontra Korupsyon nga matapos ang Aganan Flyover antes magtakop ang tuig 2026 bilang Christmas gift ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa mga Ilonggo. Sendat Visang Bombo Radyo kay Arlie Boss kay Secretary General sa Kabataan Party List Panay aging pahig dapat maguntat na si Presidente Marcos. Kag si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa ilang mga performative speech. Dugang pasilingang nasamit nga Christmas gift ni Marcos nga pagpatapos ang Aganan Flyover ang base mangin Christmas gift lamang sa mga korap nga opisyal sa gobyerno. Nagpangabayag si Boss nga dapat gidanay maghiwat sa isa ka independent investigation. Nag-ante si Parigayon ang pagpakayo sang palpak nga Aganan Flyover. Hindi siya pamasko para sa mga Ilonggo, kundi araw-araw ang ligaya kahit walang Pasko sa mga korap naman. Base amo na ang kinanglan bantayan actually. Kung kay Secretary Vince Dizon, tama na sa performative na performance kaangay man sang aton nga Pangulo, kag hatagan sang ligwa ang mga independente nga investigasyon kaangtanan sa posible nga mga korupsyon sa mga proyekto nga ini antes naton ipatigayon ang pag-repair kinahanglan naton na ipasabton ang mga sa likod sini nga in the first place depektibo sa pagpalpak wala pa na naton yung nasabat. So para mag-move on kita sa pagkayos ang aron nga bulngon na naton ang posible nga sakit. So para maubra naton kinahanglan naton igulong ang investigasyon.